Mayong hapon sa atong sa mga palangga nga mga tagpalamati. Happy Saturday para sa tanan. Kamusta ka mo dira? Nakapanyaga na, nakatapos na panglaba. Kamusta nga aton mga hinalay dira? Mga iloy siyang puluyan. Sa aton dira mga palangga man nga medyo makalilingaw nga medyo salawayon man para sa aton mga mama kag papa alingawalang apating mga lola kag lolo dira sa ara sa ila sini panimalay sa sini iya nga tiun maayong hapon sa inyo tanan. Ari of the nine na naman kita sa Sabadong edisyon sang This Is My Life. Ari na kita sa una nga Sabado sa bulan sa Agosto, petsa 6, tuig 2022. Nasiglang. Pagsugod uno, 6 na daso si Manap, kinsinas na naman. Puwerte, gidya kadasig sang paglibot sang aton orasan, pagligad 24 oras, dugang na naman nga inadlaw pagkatapos si Mana. Dugay-dugay. May berna pro, ha? Hindi naton pagbalihon ang bulan sang Agosto nga bulan sa nga kapurauton. Hindi na naton manigar kabahin na ina sang aton kabuhi sa adlaw-adlaw nga tinana. Kada tuig hindi tagid na hindi ta na pwede malakturan ang bulan sang Agosto mo. Bisan sino sa aton nagabatsyag, ang iban nga may ara-ara medyo nagabatsyag, pero ting iban nga wala nagid nga daan nabudlayan na kid. Pero nasiling na naton nga ang kabuhi naton sa kalibutan puno sang mga pagtilaw. Nga sa diin, kitaya padayon lang gihapon nga nagakayod na pangabudlay kag mag-enjoy. Na? Paano naton gani ma-enjoy ang kabuhi sa kalibutan? Kinahanglan ni hakso naton. I-embrace ginaton ang tanan nga mga challenges nga aton ma-encounter 24 hours a day. Yung mga seniors, kamuda? Ha? Kamusta ang inyo pamatyagan? Okay lang. Malipay kag mag-enjoy lang kamuda sa inyo mga apo, okay na pero anong inyo sudan paniyaga kaina, na? Okay, of the night kita dira sa mga lilisuan sa inyo mga radyo 684 kHz para naman sa inyo sini mga mensahe karon. Ara lang nga aton sini text hotline, mga reactions ninyo, na? Ara lang aton sini text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag syempre sa mga nag-upload naman sa ating live, paagi sa Facebook page, ang Action Radio Bacolod, ari lang ang aton sa nga FB, no? FB Live sa Action Radio Bacolod. Pwede na inyo malike kag ma-share dira nga inyo ang aton sa ni programa nga This Is My Life. Kalingawan itong sa tagsaiya kahapon. Lunes, tubtob, Sabado kita nga nagaopdanay. Ulan man, init man, bisan mabagyuhanon, basta nga, bisan pagani, mag-brown out, di ba lang, gapangita pagi para makaopdanay kita. Sige lang sa mga nagapamangkot ya Tita Wilma o pa di maabot yang amon kupon man abaw hindi ara na sila matamot sa guwas ng Bacolod ng usisa ko kahapon kay ti daw sa ano balabatyagon nga daw ano kadako sang handom neton na sang handom ninyo kag handom manamon nga malabot kamo na ti kon kamo ni gahandom nga makigbahin man kag bisan paano mabatyagan nyo man ang aton sini dakop ka daog karuleta promo sang Action Radio Bacolod. Pwedeng ti may naga-message gani sa aton tawe pwede nga kami lang da makadto? O pwede kid. Siling ko pwede kid na maka-swing ka mo diri sa Bacolod, may katuan ka mo diri, pwede kid ka mo maka-drop by diri sa Action Radio Bacolod. Ari lang kami sa Wilrose Building. Kung kaya pa sang powers na magsaka sa 4th floor, kayanin natin. Hinay-hinay lang. Okay? Kitanay pa ta in person, bisan gamay-gamay lang, aba magkabanding-banding sulusugilanon gamay, kami malipay kyan. Kay nagakalipay lang kita sa inyo mga mensahe, na paagi sa itong text hotline, paagi man sa chat room, nalipay na kami nga ara ka mo. What more kung magkita ay pagid kita in person, no? Nga
pwede naman ka kamusta. Bisban gani bisan feast to feast, di ba? Feast to feast, ay inumol sa inumol. Budlay pagin man ang beso-beso, di ba na? Kag-hug, kag-kisses. Depende sa tagsa ka-kondisyon sang lawas. Okay na ina siya, Tita Wilma. Pero dugay-dugay, tandugoy natin sa liwat na. Bantayan nyo lang. Kay hatag liwat ni Tita Wilma ang mechanics para sa itong sini-promo ang dakop ka, daog ka na Ruleta Promo sa Action Radio Bacolod. Kag sinong pwede nga maka-entra, sinong pwede makabaton sa nga amon siniginapanagtag nga mga kupon na sino kag pilang edad ang pwede anong dag-on ginamon abiman na hindi gin man kami kasarang iya maghatag sang dako gin kundi ang amon lang masarangan man diri sa Action Radio Bacolod nga gugma namon nga mapaambit man sa inyo nga mga palangga namon nga mga tagpalamati nga padayon nga nagasuporta sa amon sa kahanginan. Nagpianambiton ka naman, Tita Wilma, ana? Okay, pero sa Sabado nga edisyon sa This Is My Life, ano ba lang ato naman mapaambit sa inyo sa sininga hapon? Ay, kasubo man sang balita, pero dugay-dugay ta na. Anong masubo, Tita Wilma? Hibaluon ta na karon, ana? Ipaambit na karon ni Tita Wilma. Pero ano ang topiko na ton nga hambalan sa sininga hapon? Na? Ang topiko na ton nga hambalan sa sininga hapon, inang ginasiling bala nila nga guarantor na sa mga nagapangutang, sa mga naga-loan, di ba may ara gina may magarantor sa imo. Ano ina siya na ano ang responsibilidad sang isa ka guarantor sa isa ka nagapangutang? Hibaluon ta na karon amo na iya ang topiko ni Tita Wilma karon nga hapon. Kag syempre inyo man tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. May ara ko dagin send bala sa imo toto o kita mo. Okay, ano? Kag gamay lang gid kay ti sa nabasahan ni Tita Wilma sa dalagan sang aton sinima na panahon na maulan no nga aton weekend mo suno sa pag-asa, di ba la? Suno sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services kung pag-asa maulan no ng aton panahon ina tungod sang habagat na tungod sang habagat kag tungod sang low pressure area ang ara iya sa Calawag, Quezon. So maulanon ang Metro Manila, maulanon man ang Central Luzon, ang Calabar Zone. Ang Calabar Zone sakop yan na Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, kag Quezon. Di ba la? Ang Mimaropa, no? Ang Mindoro, Marinduque, Romblon, kag Palawan, Pangasinan, Nueva Vizcaya, Quirino, Isabela, Cagayan, Bicol Region. Nahan. Kag bugos nga Visayas, diri sa aton maulanon man. Bantayan nyo na karon ay kay dugay-dugay ara naman. Kag subong man ang Zamboanga Peninsula. Na? Tiyang hambal gani isang weather specialist na si Ezra Bolkerin, siling ni Ezra, ang low pressure area nga ina, kag ang southwest monsoon, amo na yung mga weather system nga nagadulot sa aton sa mga pag-ulan-ulan sa bugos nga pungsod. Kag ila man nakitaan, especially sa Visayas area, pati na sa Central Luzon, kag sa mga na-mentionar naton nga mga lugar, nga naga-eksperyensya sa moderate to heavy, no? Kasarangan tubtub mabaskog nga panalag sa nga pagtupa sang ulan. Pero wala man suno sa kay Ezra sang gale warning na nga paabuton sa mga dira sa kilid balasang baybayon bangod man sa mga pag-ulan. Pero ang bagyo nga ara sa gwa sang aton PAR o kung Philippine Area of Responsibility naghuyang na siya, nagluya na siya. Kag nangin LPA na lang siya. Na salamat sa Dios. Kag hindi na ina makaapekto sa aton pungsod Pilipinas. Ting may experience na lang gid naton iya mga pag-ulan-ulan, right? Yes, Tita Wilma. Kag magluwas pagid sina Tita We, na kadtuan naton tong hambal ko bala kaina nga masubo nga balita. Kay actually personally na admire man ko iniya sang abilidad sa acting ni Sherry Hill, na very effective nga kontrabida sa mga pelikula.
sa mga teleserye na sila na nasang ila iloy nga si Rosemary Hill na ti sa aton mga young ones na makarelate gini sila kag familiar ini sila, although sa aton sini mga millennials kung nagalantaw sila sa mga teleserye makita man na nila kag before nag-pandemic sa mga pelikula makita man naton ina, di ba la? Kag kabaluman kita nga si Sherry Hill, bata ni Rosemary Hill, mga utod yun sila ni Michael De Mesa na si Mark Hill, mga utod dyan na masubo kay ti nagtaliwan na siya, na kibot ko gani sang pagkabati ko. Bata, hubin-hubin pa, way pa sa kalabot senior, 59 years old si Sherry Hill, na nagtaliwan siya tungod man sa balatian nga cancer. Kag syempre, ang iyaman pagkadula, ginkasubo ina sang bugos man nga, showbiz industry. Kag nagsikat si Sherry Hill sa iya, syempre, abilidad bilang kontrabida sa mga pelikula. Kag ang hindi ko ginimalipatan sa iya, no? Kay sila ni Sharon Cuneta, no? Nakaupdanay gini sila ni Sharon Cuneta. Pero sang nakabaluman si Sharon Baperti man ang kalisod sang megastar. Nagtulak siya pagkadto sa New York. Nagpadulong siya gilayon sa New York nga masiling bala daw kabugat gid para sa iya. Niya na nagkadto siya para nga bisan paano, bisan malipot lang. Makaupod niya hingalit si Sherry Hill. Gin-post na ni Sharon sa iya Instagram ang iya picture, no? Gin-post niya sa Instagram ang iya picture nga ara gid siya mismo sa kilid sang bed ni Sherry Hill, na pero siya lang way na ginpakita pa ang itsura ni Sherry Hill nga nagahigda sa hospital bed, na. But anyway, kag Tita Wilma pagid, di ba la? Ang hambalang gid ni Sharon sa iya sining caption na sa Instagram, "Be at peace in God's loving arms, my chick." Sila niya, "I'll see you again someday. I will love you with all my heart forever. Thank you for everything." Kay kabalo kita nga si Sharon kag si Sherry Hill magkaupod ini sila sa makabig iya nga iconic film, na iconic film nga sa madumdumay na iton, Bituing Walang Ningning na kanta gina iya, Bituing Walang Ningning of the Nine na sila nga duha. Kag since then nagpabilin sila bilang magsuod nga abyan. Kagabi lang to gani gin-announce, di ba? Na wala na siya. Kag makabigman nga veterana na siya nga actress, kilala para sa iya malawig na sa showbiz industries, multi-awarded acting career, kag sa iya mga halandumon nga mga role nga iya ginpangdala sa pelikula, sa mga teleserye. Pero mas sobra man isa kagatos nga mga pelikula ang iya sininahimo. Mga television shows kag sa mga theater plays na inaiya si Sherry Hill. Alauna 48 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma, pero syempre ang ato nanay Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ato naman concern sa itong sini food supplement Dr. Pinoy Squalene Capsule, na ang mga kabataan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the Anchorwoman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tita Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Sige. Sa aton dira mga naka-online, hi and hello lang dira sa inyo. Henson, no? Henson Ipson, mayong hapon tits liyog lang ko tamyaw Henson family. Dira sa Ciudad Sang, Himamaylan. Marilo Trevilla Catinoy, good afternoon action. Wilma Sugaton. Lihog lang tamyaw kay Diana Manjo Arnejo, mayong hapon lang dira. Kag salamat gid. Karen Miraflor, good afternoon Tita Wilma. Yes, Sir Mileli Oligo, thanks for the big heart and thanks for the love you sent sa Action Radio Bacolod, na? Kag magluwas man na, Sir Mileli. Araman si, si Ma'am Rochelle, Fulgencio Susana. Good afternoon, Tita We. Salamat, gid. Okay? Okay, kag Diding Alohamiento, mayong hapon lang, Action Tita Wilma. Live na sa Banis Cafe Tango, ready na sa party ta Ma'am Wilma 4 p.m. sa Golden Field Chicken Alley. May party gali ka mo. Sir Melili, just enjoy. Enjoy lang ka mo. Tamyaw, please, Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mayo, Jinkideleg Don Noel Amar kag Alex Montesa. Concepcion Rodriguez, Inday Concepcion, maayong hapon kag sa mga BHW dire nga makaupod ni Inday Concepcion. Mamati naman ko kung ano nga legend topic mo. weekdays Sir Melilino. Weekdays Ginny Sulgon, hello Tita Wilma, maayong hapon. Ma'am Hom Alumina, salamat gid. Ruby Ardiente de la Luna, good PM tawil yung tamyaw, happy 17th birthday sa akon hinablos.
nga si Hazel de la Luna, halin kay Tita Ruby. De la Luna, salamat gid. Yes, Tita Ruby de la Luna, mayong hapon. Kag salamat gid. Junelo Coniendo, Tita Wilma, monitor live from Alicante, Ibi Magalona. Araman si Ana Dizales, tamyaw ko lang si Suzette Pasite, kag Shirley Paiman sang Santo Intigian, sakto na, sa Sitio Intigian, Barangay Cubay, La Carlota City. Emily Morden, kamusta ikaw, Ems? Pamo ka na. Hello, Tito Wilma PM. Please tamyaw kay Mama Gamay Morden, kagagawad Lori Morden sang Barangay Kumaliskis. Salamat gid. Dira sa Don Salvador Benedicto. Madamo gid nga salamat. Happy weekend, Tito Wilma. Halin kay Barkey Tribe. Maayo lang pagpamati kay Barry Moses Yulo, kay Norbing Galicia, kag kay Gina nga always gid ga pamati sa Action Radio. Barkey Tribe, salamat gid. Thumbs up man si Ma'am Gemma Taguan. Salamat gid, Ma'am. Haver Gara Hieronimo. Greet lang ko kay Erlinda Perez, kay Carmela Lecmanis, kay Jonalyn Vargas, kay Christine Bigota, kay Vanessa Vargas, ang Purok, Taytay, Barangay Mabini. Salamat gid. Dira lang anay kutob ang ibay na ton nga mga greetings, balikan lang na karon ni Tita Wilma, ha. Relax lang ka mo dira. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa daog ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa daog ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan. 9 Action Radio Philippine Standard Time.
Dali lang pasiplatan ko kadali ha ang aton sini text hotline. Tawe, good PM, greet ko lang mga miga ko di sa silay si Kitol, Nining Joyce, kag Camille, mga Cristales family titawe. Ari lang kudi gahulat dakop. Dakop ka, daog ka. About 0407, salamat gid. Makalabot da sila, makabaton kagin. Good PM, Ma'am Wilma. Okay, mangayo kupon para promo ruleta Tagala Carlota kami. Salamat gid. Anita Benedicto, 7861. Yes, pwede gid, no? Anita Benedicto, pwede gid. Good PM, Tita Wilma. Pwede ka patamyaw kay Tammy ko. Di na to, sakto to, Tita Wilma. Tamyaw ko ang mga kaopdanan ko. Gini-shortcut nyo, abi mo. Pamo ka, nakigan mo pa sila. Hindi, angga lang na ni Tita Wilma. Kaopdanan ko nga mga haranista. Si Luz Gabala and Winnie Pautan, si Lucing Pescadero, ang nagatamyaw. Mr. George Misaira alias Mr. Loverboy. About 4679 puwerte na. Okay. Tawe ngayo ko Bicol mate nga girl dan gali 25 up lang single open-minded. May mga interesado dira pero maghalong na. Kung gusto ninyo nga mangin callmate siya ining si Dan, o kung ikaw man Dan, ikaw ang bahala magpili kang mag-screen sa mga message or magatawag sa inyo, ha? Wala halitay, enjoy lang para sa maayo, ha? Okay, pwede gid. Aring yung cellphone number 0931-764-4265. Again, 0931-764-4265. Good PM tawi. Ginakamusta ko lang dira si mga Marufina sa Gilungan. 1780 bound. Nabalak ka sa iya Iloy. Nabatian na to niya, ana. Alas 2 na Action Radio, Philippine Standard Time. Katuan na to ng aton sini topiko karon nga Sabado. Nahanungod bala sa ginatawag nga garantor. Kaagi na kamo, ka-eksperyensya na kamo nga nangin garantor kamo sa friend nyo, kilala nyo, or kapamilya ninyo nga nagapangutang. Amo man na bala, no? Gusto ko man mahibaluan kung ano bala ang responsibilidad. Kay kung magarantor ka, wala kinalang kabalo ka kung anong responsibilidad mo kung hindi makabayad ang nagpangutang, ha? Kay ti garantor ka mo. Nakuha ko na kay opinion bala sang isa ka abogado. Singko, ay salamat pa mo ka na. Salamat gid pa mo ka na. Pero kabalugig ko, kadamo sa inyo ang makarelate dere. Kay sa hapaw kag manubo manaton nga pag-intyende kung garantor ikaw sang isa ka nagapangutang, kung hindi makabayad ang imo gingaranturan, ikaw mabayad, no? Amo nang hambal nila, pero ti pa matud-an ta na iya subong kung bala matuod ina o kung hindi. Isa sa mga kondisyon, no? Sa mga kondisyon ini sa mga nagapautang, no? Kung ikaw nagapautang, ang pag-angkon gikinanglan may garantor ka, no? Antes mo pautangon ang manug-utang, ha? Ang manug-utang sa imo na kinanglan hibaluon tagid ti gapaniguro man ina sila mo, ha? Gapaniguro man ang nagapautang nga may ara pa siya sukton in case kay hindi makabayad ang nagutang sa iya, right? Bisan sa mga loan hindi bala may ara na, bisan gani subong sa mga nagalibot-libot lang, may ara na nagapang libot-libot, may garantor pa. Amo man na istorya pero wala pa ta naka-experience na. Pero kinanglan hibaluon gid naton. Kag hibaluon man naton, let's say kung ikaw garantor, kung san bala kita pwede lagson sang nagpautang.
Kita nga garantor paano talagson sang nagpautang sa iyaman ginpautang may eksplikasyon din ang isa ka abogado si Attorney Gabby Concepcion, pero ini si Attorney Gabby Concepcion hindi niyang artista nga gwapo nga si Gabby Concepcion abogado ini iya iya gin eksplikar nga ang mga nagapautang hindi man na sila basta-basta magpagawa sa ilang kwarta, magluwas lang gid kung may ara sila nga alternative nga pagakuhaan sang bayad in case nga hindi makabayad ang nagpangutang sa ila. Right? No? Lakip na dira let's say kung hindi makabayad. Propiedad, no? Bilang seguridad naman, no? Propiedad, property kumbaga, no? Property sang nagutang. Agapangita man niya seguridad ang nagpautang mo, no? O kon sang iya sang garantor, garantor nga makabayad kung hindi makatigayon sa pagbayad ang prime gidya or ang pinagid, no? Ang pinaka nagpanguna gid sa pagpangutang. Ay, kasi nagapangutang ikaw nga garantor, may utang ka man. Do amo na galing for ariyo. Kung garantor ikaw, Kung garantor ikaw o kung garantor ang isa ka tao, sukton lang ikaw, hambal sang abogado. Kung maubos na ang tanan, kung maubos na ang tanan nga propiedad sang nagpangutang gidya bilang inugbayad niya. No? Hindi gani, kung nahimo na ang tanan nga legal remedy, no, legal nga pamaagi para nga malagas ang nagutang gidya, na lain man gali inang ginatawag nga surety. Kaya ang surety pwede na iya magdiretsyo ang isa ka nagpautang para magsukot kung wala na, kung wala na siya sang makuha sa iyagin pautang, amo na pwede na siya makaamat-amat panukod sa garantor. Hala ka mo na galit yung kisa gahuo, malang tate, yung kisa kung hindi ka man pasukot, way kasalig sa akon, ha? Tawag kisa mo pa ng halinan nga galain pabuot kung hindi ka magpasugot, di ba? Di pa hanumdum lang gid sang abogado para sa garantor o kung sa surety nga ginatawag na kinahanglan hibaloon, tan-awon mo gid ang imo obligasyon bilang nagagarantiya sa nagpangutang. Na? Hindi kay hambal ni Attorney Concepcion, may ara na suno sa iya sang kasulatan mo or agreement na nga joint and solidary. O kon you waived the benefit of exhaustion na ara na mentionar sa agreement. Kaya kung may ara na mentionar dira, buot silingon, ikaw nga garantor, ikaw gilayon kadtuan sang nagpautang kung hindi makabayad ang imo sinigin garantiyahan na. Ti sa kaso naman sang madugay na nga nagpangutang, madugay na nga mga utang nga wala mabayaran sa madugay naman nga tion. Ang hambal abis ang abogado siling niya. Kung wala mo ina mabayaran sa madugay na nga panahon, kag wala, ang hambal niya wala kasang bayaran nga interest in case tinguhaan mo nga mabayad. Wala sang bayaran nga interest ang nagpangutang kung wala man sila sang nahambalan nga interest kung magsobra na ikaw sa imo iya deadline sang pagbayad. Na, tandaan nato na kayong kisa gamiton pa na malubong ka pagid sa interest, hala malubong hasta nga malumos ikaw. Na, pero sunod sa abogado, ara sa Article 2209 sang Civil Code nga may legal o compensatory interest nga 6% per annum para sa nagpautang. Kung wala na nagabayad, kag wala iya sang ginistoryahan nga interest or wala na mention sa inyo agreement. Pero may reminder lang dira ang abogado.
Na? May reminder lang ang abogado nga dapat manukot o kon hindi gani, dapat obligahon gid sang nagpautang paagi sa kasulatan nga bayaran gid siya. Bayaran gid siya sang nagpangutang. Kay kon in case hindi niya inapaghimuon, wala siya sang kinamatarong nga mag-file sang claim sa korte. Gets nyo man? Ako bisan paano naintindihan ko, bisan gamay lang, no? Bisan gamay lang. At least bisan wala kita sang tulid gid nga ihibalo na tungod sinang paggarantor sa kung sinuman nga mga malapit sa aton para nga makapangutang or makaloan sila. Kabalo ka kung anong himuon mo. Ka-intindi ka. Kag pamangkuton mo man siya, antes ka mag-garantor, ano bala ang mangin responsibilidad ko dere? Ano ang akon salabton dere? Importante is klaro ang tanan. Kay man mabudlay kung hindi klaro, sino ang mamroblema sina. Amo ginaiya na amo gina ang matabo kung hindi kita makahibalo sang aton dapat himuon. Hindi kay actually kung lang taon naton may ara gin man instances mo na hindi bala may ara na no credit na siya hindi taman siya ma-mention nga magkuha ka appliances no tapos pa-fill upon ka may fill upan actually wala ko nakakita gen-relay man lang gani sa akon ma-fill up sila dason i-verify nila ng imo dira nga personal information. Tapos ang imo dira garantor nga ginsulat nan ila man na nga kontakon na pero kung kaisa man siling okay na siya no kaysa wala man nila ginaid-id pautangon lang let's say mautang cellphone mautang appliances di ba may ara sina dira nga mahulat lang tagpila iya ka minuto hindi gani pila ka oras madala na nila bitbit ang cellphone pauli, madala na nila ang ila sini iPad pauli or ang appliances nga ila kuhaon nan. Pagkatapos ang matabo, kung ikaw naman niya nga ngalan mo to na butang, nga wala ka kabalo, kibot ka may manawag, kay hindi na sila, kag hindi na nila malocate, inang nag-utang. Nga sa ilang, ma'am, kwan ka man di, inang garantor ka man di. Tapos mayo lang bala ko nami, pabala kong kaisa nga approach sa imo by phone, nga daw hindi ka man bala, although nga makibot ka, inang hindi bala man magsaka ang dugo sa ulo mo nga daw i-threat ka pa nga kung kaisa. I don't know kung na-experience nyo na. Ma'am, kung hindi na sabla makabayad, ikaw na balang mabayad, kay ikaw di balang garantor, nakaka-experience ka mo sina, mayo lang kung mayong ulo mo, kay ma-explikaran mo. Pero kung hindi, ay nga ako isukton mo, kay wala ko na pinirmahan, daw mga amuna bala, di bala? Mayo ang iba naman masiling, ma'am, kilala mo si Amuna siya? Kilala mo si Juan de la Cruz, sang barangay Banago, dira nag-i-star sa may purok mahimayaon. Kilala mo na siya, ma'am. Oo. Ma'am, ginimo, iya ka di bala reference. Kung do ka nami, man, galing bala, ma'am, hindi na siya namon malukit, hindi na siya namon makontak sa iya cellphone, Pwede, ma'am, matagaan mo kami info na tungod sa kung di do ka nami, nakabulig ka, no? Hambalon mo naman nga, ining, sige lang miss or sige lang sir kay kung magkita-anay kami kay tilain man siya nga lugar lain man ko nga lugar i-inform ko lang siya di ba paamo sina kay ti ikaw depensahan or protectionan mo man ilabi na kung suod mo siya or malapit siya sa imo kabuhi na nga kinanglan o sisaon mo anay antes ka man maghatag ino nga hindi man siya mabutang bala sa kapahamakan intindihanay kag buligay lang pagkatapos ti istoryahon mo siya ay ginhimo mo ko gali nga nga garantor to sa imo kuha nga refrigerator ay nagtawag bala sa akon wala kundi at least kabalo ka sang rason kay na delay padala sang bana ko chika di at titawe nagsigwe gano hindi kay tituod man na delay padala sang bana ko ti wala pa ko inubayan. Ti siling ko kung ginakonta ka, sabdon mo lang na. Mag-explikar kay mamati man na sila. Paamo ka na. Kundi nami lang. Pero may arang isa,
sa disong ko manawag, hindi pagsabta, o kanami, si mo ba, no? I don't know kung naka-experience, ka-experience, mo para lang itong the text hotline, no? Ara man na nga itong chat room, ang abisan paano ba na makikhinunanon kita. Pero at least, ang atong topiko karon nga Sabado, nakatandog na, nakahatag man informasyon sa aton. Para sa dason, kung may leksyon na ikaw, kabalo ka na sang dapat mo himuon, ha? Hindi gali maasi-asi o hindi gali madali nga mag-garantor ikaw sa pagpangutang. Kay kung hindi gali makapangusisa sang maayo, ayo, maayo lang kung maibayad ka man. Pero ang sakit lang gid, kay mamayad ikaw, sang wala mo iya mautang. Ay may nadumduman ko gali pila na guro mga 15 years ago nito ho na never mind na. Alas 2:15 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, no? Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Drama Mga naka-online dira, liwat mayong hapon lang dira. Aha, Christine Bagot ay mabini Valladolid, no? Dira sa may Purok Taytay Barangay Mabini Valladolid. Vergaro Jeronimo, salamat gid, na? Kay Ruby Ardiente de la Luna, good PM tawi lihog lang ko. Anong Ruby, no? Tamyaw, happy 17th birthday sa akong hinablos. Nga si Hazel de la Luna, halin kay tita niya Ruby. Ang Ruby, thank you gid. Tamyaw lang, okay. May mga hinablos ni. Teresita Batik-Batik Suela, good afternoon, Miss We. Greet ko lang Batik-Batik and Suelo family. Thank you. Dira ka mo gyapon sa Barangay Bata. Tiray mayong hapon lang da. Hello, Ma'am Star Mayo. Thanks for the big heart. Thank you, thank you. Good afternoon, Tita We. Watching from Tangob. Thanks and God bless always. Ma'am, thanks gid for the love and the kiss you sent. Thank you, gid ma'am, na. Kay Ray Flores Barrioga, mayong hapon, Tita We. Monitor lang kami diri sa may Barangay Pandanon DSB, on and off. Kaghalong sa Party ARB Fans Club. Enjoy lang na to, no? Isabella Giroy, good PM, Tita Wilma, watching here at Phase 3, Barangay Handumanan. Kay Teresita Giroy, mayong hapon lang dira. Tita We, kung ikaw garantor, kag hindi ka kabayad ang imuging garantora, kung hindi kabayad imuging garantoran, ikaw sukton, experience mo na Ma'am Isabelita. Good afternoon, Tita Wilma, ari lang kami Japon, ni Nanay Isabel, dira sa may Victoria City, mayong hapon. Hello, Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon, thanks for the big heart, and also kay Ma'am Isabelita Geroy, salamat gid. Nag-thumbs up si Ma'am Isabelita. Na-biktima man siya gali. Na Tamyaw Collection, Tita Wilma sa Villa Caridad Subdivision, La Carlota, kay Marie, safe lang floor kag diday. Na Ma'am Christine Minias Villalobos, mayong hapon. Mayong hapon sa Barangay La Granja, La Carlota, sa apo ko kay Ino, kag sa brad ko si Edwin. Ga-monitor na. Tamyaw ko man kay RR, kay Joy, kay Manang Nali, Gamilong, Apia, Secret, Jandy, naga-monitor, na? Yes, Ma'am Virgil Pinda, good afternoon. Oo. Tawe, nice fit. Happily, sining kami dirigi hapon ni Day, Thelma Iguico, Lydia, Bibing, Janeda, Jennifer, kay Mercedes Lambert, more power to we, and God bless you and your loving family. Yes, Ma'am, thanks for the love and the prayer. Yes, grabe naman kainit. Karoon naman sa gabi, guro ang ulan. Hinay-hinay lang, Ma'am Ana. Okay, relax lang, Anay. Karoon naman dugay-dugay ang iban nga greetings. Thank you, Gid. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man. Dakop ka, daog ka ruleta promo sang Action Radio Bacolod. Hapos man lang ina ang ari diri sa syudad sang Bacolod, kag sagwa sang Bacolod na pamati kagid lang sa Action Radio Bacolod on air man o kon sa Facebook. Na? Kay ti, kung madakpan ikaw nga nagapamati, tagaan kagid kupon na. Kag ang matabo dira, kinanglan may hawid ka, kami may hawid man, ang hawid namon, amo inang ihulog namon sa amon tambiolo para magbunot sang winner kag makapatiyog ikaw sang ruleta. No? Kung magabutan ang imo numero, no, numero sang imo kupon, himuon mo lang, hapus lang kadto kagid personal diri sa Action Radio, no? Dalang imo kupon para nga mapatiyog mo ang aton dakop kada og ka ruleta, na? Kag para mabalaan mo, hindi kami ara kita
talana mo nga oras, no? May ara kita talana nga oras. Let's say for example kung magabutan ikaw sa mga programa na sa aga tubtob sa udto na pareho abi ka magabutan ka halin na pamatian mo kung ano mga programa sa aga ha. Action reports first portion, action balita morning edition, action hotline, tapos sa aton man mga drama sa Barangay 684, Umbra, This is My Life, hasta sa Action Balita Banat Bulig o Action BBB o pod sa Action Rex Kantong. Kamo nga mga taga diri iya sa Dakbanwasang Bacolod, may ara kamo tubtob alas 5 sang hapon. Ha? Sa pagkadto diri sa aton sa estasyon sang Action Radio para sa pagpatiyog sang aton dakop ka, daog ka, ruleta. Natandaan nyo gina, basta rin ka mo sa Bacolod, kung magabutan ka mo halin sa aga, tubtob sa programa ni Action Rex Kantong, may tubtob alas 5 ka mo sang hapon, nga makakadto diri, man maglapaw na gani, ti ahay, manampuay na kita sinana. Kag ang mga magabutan naman sa mga programa sa hapon, kag sa gabi, na pareho sang pagkatapos ni Action Rex Kantong, amo ni mabulos ang This is My Life, no? Ang This is My Life, tapos ang mga drama nga mensahe sang paghigugma, ang timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, sunda naman sang Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol. Kung sa sina na naman nga mga programa kamo mabunutan, may tubtob alas 12 sang udto naman kamo nga makapadulong diri sa Action Radio Bacolod. Pagkaaga, no? Pagkaaga iya kiti gabi ka mo alin sa udto tubtob gabi ka mga programa na bunutan mo. So may tubtob alas 12 sang udto kamo masunod nga adlaw sa pagpadulong diri sa Action Radio Bacolod. Kun ang mabunutan naman nga magadaog, ara kaya sagwa sang Bacolod, kung diin ka man nga banwa, na may tubtob alas 5 ka sang masunod nga adlaw sa pagpadulong diri sa Action Radio Bacolod Station. Na, bot silingon, kung diin man halin sa aga tubtob maggabi nga programa, kag mabunutan ikaw ba pagkaaga, temprano ka pahulag, kay tilayo-layong halinan mo. Pero may ara, kaya allowance nga tubtob alas 5 pa sang hapon, masunod nga adlaw, sa pagkadto diri para mapatiyog mo ang aton sinidakop ka, daog ka ruleta, no? Kag sa imo man pagpatiyog, sa diabla mo, sa pagpatiyog mo sang ruleta, why ka kabalakan kay hindi ka gid magpauli nga luhaan kaysa tagsa kapag tiyog kag tagsa kapag pundo, may punduhan gid siya nga premyo, na kinahanglan gid, no? Ara gid ang mga premyo kundiin maguntat inang pointers ang ruleta, amo ina ang imo mabitbit pauli. Hindi ka na maghulat pa nga buwas or dason nga adlaw, madala mo gilayon pagpanaog mo sa Action Radio Bacolod. Ti sa siningation, padayon man ang pagpanagtag sa mga taga-Action Radio, sa amon sini mga listeners, sa mga madakpan, bisan ara ka sa di pa sayang nga sa lakyan, makitaan ka nga, abaw, naka-face live siya, naka-FB live, naka-FB live siya sa Action Radio Bacolod, nan ka istoryahon ka na nila, dugay-dugay, tagaan ka kupon, papirmahon ka dayon na, imo na nang hawid nga kupon, pero taguon mo, kay kung magkanto ka diribit-biton mo, ina siya na. Okay, Agosto 15, mag-aumpisa na ina, na Agosto 15, tubtob Setiembre 17, sang karon nga tuig. Ang promo sang Action Radio Bacolod 5 ini ka semana, no? May ara duha ka winner adlaw-adlaw. Lunes tubtob Sabado na. So hindi kita magkabalaka, no? Kag tandaan lang gid kung mabunutan na gani ang imo sining coupon, tag-isa ka bes lang pwede magdaog para ang iban nga tsansa mahatag man naton sa iban paginaton nga mga tagpalamati. Pero ano bala ang pwede naton makuha dira sa dakop ka daog karuleta kung magpatiyog? May ara dira cash prize, may ara dira gift checks, may ara dira appliances, may ara man cellphone, may ara man bugas. Siling to gani sang dalom
Din ko pa to na amo niya tawi bisan bugas na lang kay kamahal sa bugas sobra 2,000 ang sako sa bugas, di ba? O pasaan nada ba pa amo kay na. Pero hindi wala ka sang dapat kabalakan. Kay kun makapatiyog ikaw sang aton dakop ka daog karuleta, may bitbiton gid ikaw pauli. Na kag ang pag-draw, no? May ara gid ya presensya sang taga Department of Trade and Industry o kung taga DTI. Pero hindi siling tanan nga miyembro sang pamilya ang pwede makaentra. Kundi kung sino man nga miyembro sang aton pamilya nga nagaedad 18 anyos pa ibabaw. Pwede gid ka mo makaentra. Nan. Okay? Yes, sa mga ara wala untat iya nga nagtawe paano kami makakuha, tawe saan o kami makadtuan. Kung saan o hulat-hulat lang kay ti hindi man sa isa ka adlaw nga pagwa sa mga taga-action radio, ara gila yun na relax lang, ara na sila sa gwa sang Bacolod. Pero kung gusto man ninyo magkadto diri sa estasyon sang Action Radio, ari man kami diri para sa inyo. Okay? Yes, kaginanglan sa isa lang. Okay, alas 2:30 na, dali lang gid. Tita We, baw. Nakarelate ni saya sa atong topiko karon nga Sabado. Siling ni 4986, mayong hapon Tita We, baw na agyan ko gidna. Ako nahalak akatawag ka inutangan. Ay, hindi ko lang paghambal ang term mo Siya maayo ang yuhum-yuhum niya. Ti gainit padaan ulo ko. Ti kundi. Di na to? Ulo ko ti kundi kita ya ginapangita ya 4986 pero at least no nakarelate siya sa sitwasyon. Good PM Tita Wilma ga-monitor lang kami diri while ga-manicure kay nang Susan Calma tamyaw ko lang si Tita Lorna Traiso, Bibing Ramos, Mary Grace Crisostomo, kay Tessie Galon, kay Julieta Nunez, kay Tatay Teddy Abaw, si Inderone Trava gini. 4538 basta magsiling gani Tatay Teddy Arihida. Okay. Tita We, paano kami kakuha kupon kay kalayo sa amon di? Ari kami sa Bantog. Kalapit sang Bantog, di ba? Alangilan lang. Sako pa na isang Bacolod, 3491. Kung hindi ka mo dira malabot, makaswing ka mo di pa Bacolod, agi ka mo di, kay Ari di. Ari man di. Tagala Carlota. Okay. Okay, 1780. Just wait. Okay, paamo ginabala, no? Ibi Magalona, pwede man kami matagaan kupon diri sa Ibi Magalon. Yes, makatamyaw, makalabot gida sila Mr. George Misaira. 4679. Ay nga mga anak mo. Siling man ni Ma'am Isabella Tigiroy, siling niya ho Tita We, kung ikaw garantor, kung hindi ka bayad ang mo ginagarantoran, ikaw mabayad. Damo sa ilang nakarelate sa itong topic iya karon iya nga Sabado na. No, muna kinahanglan sa dason, hinay-hinay kag magpulo pangusisa gid na para nga hindi man maghinulsol. Alas 2:33 Action Radio Philippine Standard Time. Horoscope na kita, no? So bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign dira. Kung ano naman ang mabatian ninyo sa karon iyang adlaw sang Sabado na hanungod sa inyo horoscope. Agosto 6, tuig 2022. Lingaw-lingaw lang ning aton, pero kung maigo nila, nagapasalamat man. Okay, Leo. Unahon na ito ng zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo, amo ining mga natao Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Magabaton ang mga Leo sang performance award gidya. Kay nga, madasig mo nga, madasig mo iya nga na-meet ang imo sini nga sales quota na. So, tungod sa imo sales quota, early pa, makabaton ikaw performance award. Di sa mga may-ara na nga mga Leo, congratulations na nga daan, no? Ang imo naman pamilya, no? Sino man sa imo pamilya nga nagaplano nga magpadulong abroad, yes, madayon ina.
Kag isa pagid Leo, hindi ka lang basta-basta magsalig, ilabi na gid kun bag-o mo lang nakilala ang isa ka tawo. Kag halungan mo man ang imong mga personal nga kagamitan. Mas swerte nga mga numero 12, 18, 36 kag 23. Mango orange is your lucky color. Sa mga Virgo, yes, ang mga Virgo Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Mayo gid mga Virgo, mayo Sabado nyo kay nga do magaintindihan ay gigamusang imo sini palangga. Girl or boyfriend mo, asawa or bana mo nga mga Virgo niyan. Ang imo kalingawan or ang imo dira kalingawan makabulig na bala sa imo. Manginegosyo mo inasuno sa imo horoscope kung kabalo ka lang na. Just 8, 22, 36 kag 42 ang mga maswerte nga numero. Lavender is your lucky color. Kadtuan naman nato ng mga Libra. Yes, Libra Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Libra, mapaamo ka na. Ang imo love life karon nga adlaw, mangin matawhay, malinong kag malipayon. Kag kon pareho ka mo nga singles, dako ang palatandaan nga magadayunay ka mo. Mangin extra special para sa imo Libra or sa inyo Libra ang karon nga adlaw. Tungod nga matagaan mo quality time ang imo man pamilya. Mas swerte nga mga numero 19, 27, 34 kag 46. Scarlet red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Yes, sa inyo Scorpio na ang imo da bala nga ginhimo nga project nagapakita sa imo pagka-creative, no? Maka-income ikaw dira kag madamo ikaw sang mabuligan. Maswerte mo man nga mga numero ay hindi. Damo kapag gali sa mga social activities nga matigayon kag makahatag inabintaha man sa imo. Maswerte mo nga mga numero 24, 20, 42 kag 35. Lilac violet is your lucky color. Kadtuan naman naton ang zodiac sign nga Capricorn. Yes, Capricorn. Wow. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtob Enero 19, malipayon ang adlaw sa mga Capricornians. Tanan nga kinahanglan, approve gid sa imo ta trabaho approve gid sang imo sini boss. Ang imo naman mga handom, mahitagan manina sang katumanan. Yes, Capricorn, maswerte nga mga numero 22, 36, 45, kag 53. Almond brown is your lucky color. Yes, una pa lang inang zodiac sign para man sa atong tag sa ka-horoscope. Relax lang balikan ko pa ang dugang pagidneton nga mga zodiac sign. Kay Gina Garcia, kay Lolita Biantan, kay Elisa Pareño, kay Emily Meliendez, ang Purok Nara, Baybay, Barangay 8. Mayong hapon sa inyo. Kay Florenda Aguila, kay Leonora Borja, kay Milagros Bilyote naman. Dira sa may Purok Malipayon sa Barangay 12. May damo gid nga salamat sa inyo, kag mayong hapon. Kag dira naman sa BM, no ba, sa may bangga BM Barangay, di na Barangay Takuling balong ang no Barangay Takuling Titawe, kay Ligaya Taganile, Lirio 1 Barangay Takuling, kag kay Evelyn Caballero Ira Talorong, kay Lucia, kag kay Leticia, kay Wendy Toledano, madamo gid nga salamat sa inyo. Halin na kay dude, salamat gid sa inyo. Alas 2:38 Action Radio Philippine Standard Time, si Tita Wilma balik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante pagid nga mga commercials. This is my life. Armando Libuon, salamat gid, good afternoon. Kamusta Tita We? Watching live lang ko di via Facebook on board na.
Musta lang sa tanan nga kakilala kag abyan ko da sa Negros. Happy listening sa inyo tanan. Ba. Kay Nico Nick, hello Tita Wilma, maayong hapon. Tamyaw ko family Helia diri sa barangay Can Roma, puro Kawayan, Pontevedra. Salamat gid Tita. God bless you always. Thanks gid sa prayers kag love. And more power to Action Radio from Inday Stephanie Helia. Inday Stephanie, mayong hapon. Araman si Melvin Pinafiel, maayong hapon ko noa. Na? Salamat gid. Kag mamay na. Happy 53rd anniversary ARB. More power. God bless us all. Salamat gid Ma'am Ana. Na Kativir, mayong hapon. Hatawe please tamyaw sa akon anak si Nelinor upon mga apo ko diri as si Neil, si Nick, si Russell May. Kag Nicky Rosland, ari now sila upod sa akon tawi. Excited sa horoscope nila. Salamat gid. Thanks for the kisses, Ma'am. Na? Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe always. May God bless you and your family. Yes, more power to ARB at 53. Likewise, Ma'am Elizabeth Gamala sa pamilya mo man. Ha? Salamat man sa prayer, kag sa love, sa flowers, and the kisses you sent sa Action Radio Bacolod. Mayong hapon, Tita Wilma, monitor lang kami ni Lani, kag ni Lenny. Hulag ay, sang Purok Gaisano, Barangay Alihis. God bless you always. Okay, salamat gid Ma'am Ana. Kag Vergara, no? Vergara Heronimo, paamo ka na. Salamat gid. Ano na ini siya na Vergara Heronimo at Wilma. Pwede ko kakuha, makadto ko station, makuha coupon. Okay, yes. Pwede gid na. Enjoy lang sa party. Ma'am Ana, okay, thank you gid Ma'am. Hello, Ma'am Giselle Franco. Kamusta? Bapaamo ka na. Hidlaw man ko, Ma'am Giselle ba? Always get tune in gid kami sa imo. Don't worry kung wala nagagreet sa imo online. Pero gapamati gid ko always. Ma'am Giselle, thank you gid. Andrew Juanites, oy Andrew, kamusta na ikaw? Mayong hapon lang dira. Watching live Hoxon, family, Samantha, Cian Clark from 5th Street, Progreso, Binalbagan. Rosaleo de los Reyes, mayong hapon. Kay Watwa, tamyaw lang kay Mama Diding, kay Papa Warley. Salamat gid. Okay, Jory ni Pomoseno, salamat kay Jessel Beckman na. Ara lang sila sa Orchids kag Yellow Bells. Salamat man sa inyo. Aha. Limi, salamat gid. Enough na naanay ha, salamat gid. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the Anchorwoman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tita Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Alas 2:46 Action Radio Philippine Standard Time. Padayunon anay naton ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para man sa iton tagsa ka horoscope sa karon iya nga adlaw sang Sabado. Di na kita Tita Wilma ara nakita sa zodiac sign nga Aquarius. Nan. Ang mga Aquarius amo ini mga nataw Enero 20 tubtob Pebrero 18. Aquarius ug mga Aquarian makabaton ikaw or kamo sang mapuslanon nga balita natungod sa inyo negosyo, kung may negosyo kamo, or natungod sa imo trabaho. Kag makabaton man kamo sa mayo nga balita, halin sa inyo pamilya abroad. Kag karon man nga adlaw mangin malipayon ang inyo social life. Buot silingon enjoy man kamo upod ng inyo sine family. Mas swerte nga mga numero 16, 19, 24 kag 46. Yellow is your lucky color. Katuan nato ng zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces naman, amo naman ining mga natao, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Mga Piscian, medyo mabulubodlayan ikaw, no? Mabulubodlayan ikaw sa pagpaathag sang imo na batsyagan nga kasakit. Yes, sa imo na batsyagan bala nga kasakit na tungod sa imo ginaantos nga balatian. Nga abud lagi di eksplikar kung ano bala na batsyag mo ihambal kag ipaatag sa ila para maintindihan nila ikaw. Kinahanglan lang gid salig sa imo mga palangga sa kabuhi, Pisces. Kay kung ano man ang ginabatsyag mo, kung ano man ang nabatsyagan mo, sila lang gid ang maka-comfort kay makabulig sa imo. Mga maswerte nga mga numero sa mga Pisces, 15, 19, 28, kag 45. Crimson red is your lucky color. Katuan naton ang Aries.
Ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, suno sa imo horoscope, importante ang mga mensahe sa imo or sa inyo email. May mga mensahe ka mo dira nga mabaton. So kinahanglan i-open ninyo ina kakibaluon kay ara dira may mga importante nga mga mensahe para sa inyo. So kinahanglan ninyo ina sabton suno sa inyo horoscope para mapuslan mo man or mapuslan man ninyo. Mas swerte nga mga numero sa mga Aries, 11, 13, 17, kag 21. Neon green is your lucky color. Katuan naman nato ng zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Taurus, o mga Taurian, hindi ka madulaan sang paglaom. Don't worry kung hindi nila mabaton ang imo sini mga ideya nga gin-share. Kung guro wala nila mauyunan subong, hulat ka lang sa husto nga tion. Sa imo man mga opinyon na hulat tagid ang para sa imo. Kay para sa ila, daw hindi bala timely ang imo suggestion, maabot gid ang husto nga tion para dira, para nga makitaan mo ang bungahon sina. Amo nang hambal sa imo horoscope Taurus, mas swerte nga mga numero 12, 18, 16, kag 40, bronze is your lucky color. Mga Gemini naman, yes, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Ang mga Gemini inspired karon nga adlaw, mga inspirado sila tungod sa social invention nga magahalin sa inyo dira katupad balay or sa mga friends mo man. Kung anong nabatsyagan karon nga adlaw Gemini o kung ano man ang panagupnop mo, sunda ina kay makapaayo gid na sa imo or sa inyo. Mas swerte nga mga numero sa mga Gemini, 15, 19, 28, kag 42. Ice blue is your lucky color. Kadtuan neton ang katapusan nga zodiac sign Cancer. Ang mga Cancer naman amo ining mga natawo. Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Yes, Cancer. Kung ano dirang project mo sa inyo balay, himo ana para nga makabatsyag sang kalipan. Isa mo kaabyan halin sa malayo nga lugar o kung halin man siya sa abroad, magabisita siya sa imo. Kag maga-enjoy ikaw sang inyo balitaay. Mas swerte nga mga numero Cancer, 18, 26, 34, kag 41. Mas swerte nga mga numero ang inyo sinilaki color is ivory. Yes. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Karon iya nga adlaw Sabado, Agosto 6, tuig 2022. Okay? Yes, Tita Wilma? Ay, Tita lipat ko gali. Please greet kay Gineda Barbon, birthday niya subong. Happy birthday, Gineda Barbon. Dada sa may Celine Homes. Happy birthday lang sa imo. Halin sa imo mga ka-berks, dira, no? Sa mga friends mo, nga mga ka-friends man ni Inday Virgie Alpinda. Salamat gid. Watching ka-action from Bago City, Negros Occidental. Salute po ako sa inyong programa. Ronelito Lianas Sumayang, salamat man. Kag sa nag-message bala diri sa aton na pwede ka kadto tawi para mangayo sang kupon outside Bacolod siya kuno. Yes, pwede kid kadto lang diri kay may ari diri, no? Josefina Francisco, maayong hapon man. Kag kay Cecil Bikbik, salamat gid pa mo kasi na bala. Ano naman ginpadala mga picture dira, Inday, kung gaano ka mo abaw. Siling niya. Kanami sang akon horoscope, Cancer kid. Ara sila ga-monitor ko ni manang niya Susan Calma, si Tita Lorna Traiso, Bibing Ramos, Mary Grace Crisostomo, kay Tessie Galon.
Julieta Nunez. Salamat gid sa inyo. Pero ari may balita kita dali gid lang antes si Tita Wilma magpaalam karon nga hapon may ara kita ipambit sa inyong gamay man nga informasyon sa aton sini mga kauturan sa aton mga drivers imong may ginabantayan bala kada semana ang saka o kun panaog sang presyo sang produkto sa petrolyo ay next week may ara rollback. May ara rollback inagin base sa dalagan sang oil trading monitoring sa nakaligad nga 4 ka adlaw from August 1 to 4 sa mean of plants sa Singapore tiginhambal sang oil industry source nga magadalagan iya sa 1.70 kon piso kag 70 sentimos tub-tub 2 ka pesos sa kada litro ang posible nga mabuhin sa presyo sang diesel. Makayuhom-yuhom na ni bisan do alang-alang nga pagyuhom mga iton mga drivers, di bala? Sa gasolina naman, 1.50 tub-tub 1.80 sa kada litro ang posible nga iganubo sang presyo sini. Kay tisuno man sa source, may posibilidad makaangkon sang may posibilidad may ara pagbag-o sa presyohanay depende sa mga resulta sa dalagan sang negosyo sa world market sa crudo. Ti kahapon amo nang nahambalan ti sanggin pangayuan naman comment hambal naman sang director sang Oil Industry Management Bureau sang Department of Energy siling niya sobra piso kada litro ang mangin rollback posible sa presyo sang gasolina kag diesel next week. Kag isa sa mga nakita nila nga rason suno sa ila among epekto sang ginpatuman nga bago nga pagsaka sang US Federal Reserve nagligad nga bulan. Kag sa katapusan nga mga paghulag sang presyohanay sa mga produkto sa petrolyo kabaluman kita nga naglabot na sa 19 pesos and 65 cents per liter ang net increase sa gasolina kag 32 pesos and 35 centavos per liter sa diesel inaiya sa kabilugan nga tuig tuig 2022. Pero amat-amat lang bisan paano makahulag kita kag bisan paano piyan man kay kabalo kita mga ginikanan kadamo sang aton ginapaabot karon iya nga bulan ang pagbukas sang klase ang preparahan naton nga mahal sang mga basic commodities di bala ang kinahanglanon naton sa adlaw-adlaw kag syempre ang kinahanglanon pagid sang aton mga estudyante amo gina ang dapat naton iya nga bantayan. Ti madumduman ganina tong kay na sa report na ang mga school supplies, ang presyo sa mga school supplies, siling nila imbis nga makauyat kita sang nagapanampuay nga Ninoy Aquino, 500 pesos kita na ang manampuay sang kamalahalon sa Okay, sa sininga bahin, si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo, halin sa Jude 1, chapter 1, verse 2, Mercy, peace, and love be yours in abundance. I can't say goodbye. So, happy weekend para sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Sa Lunes na naman kita mag-auplinay. Happy Family Day and happy Sunday para buwas. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I can't tell you